channel Pirot Haranista. No, welcome naman ang tanan, no, diri sa atong channel. Magadulong naman kita sa inyo sa pila ka mga ambanon, no, sa pulo ng kinaugalingon ng Ilonggo. Samtang gali, no, diari anay, no, ini atong idulong sa inyo yung isa kang bahanon na nag-artikulo kaya ginawa mga requested song ini atong ginano, no, una to nga ini ang bahanon na nag-artikulo bahala nga buwas. Sabay-bay sa puno sa dumadito kong gintuan. Ang hintip kong magkaginuging baton. So walay buha-buha kang santunga ti o pagsantunga ikot malipay yung kita. Balasabay payon na kong gintong kung kag magsumpahanay. Sambog manggil o tanaw ang huyong. Hangin sa amihan, lupos na kalipay, lupos na kalipay ating mapatiyagan. Bumalos ang huyok hangin sa bagat, manukto ng mamuno. Natupas ang ulan, dalagong na balon. Langin kasang kapang, among nagkalagkagag, nagkampalas sa itong handupanan. Katulad sang balas-balas naman, ito magpagigugmam ko. Matalian mo rin aking mapasyahan. Balod sa baybayon, jutay lang nga salyak, jutay lang nga salyak manok ilayon. Maapipagtiagong sobra pa sa pilas ang pinapagluid. Kapagkampalas kalipay gipanggas, luha ang patubas. Kung ano ang tagas ang labing mataas, bahala na ang buwas. Maapipagtiagong sobra pa sa pilas ang pinapagluid. Kapagkampalas kalipay gipanggas, luha ang patubas. Kung ano ang tagnas ang labing mataas, bahala na ang buwas. Okay, no? Ang pila, no? Kaya mga requested song na dulong na itong sito, nag-artikulo, bahala na ang buwas. Hindi nga bahala, no? Medyo na kaisal na ito, hindi nga kanta.
pero nalimtan na nato, no? Pero may nag-iwan sa ako, no? May nagpangabay nga, nabatiyang nakabati lang. Sige nga, mas maayo with na galing, kantahaw na itong liwat. Ini nga banon, nagatigulo, lahi nga Ilonggo. Para gid sa inyo tarang-tarang. Binhi sa paghigugma ang panggas itatay. Namuhi ng lampo sa dughan inahay. Nanublak nagnalingsing, bumapatag ng lumbay, ako ang tinungan. Sang paghigugmanay, ako ang humantong tumandok sa ilo-ilo. Sa tutang pinubuan sang lula ko paglulo. Bisan din pangadog ako magakato, kapag pilit din ang lahi na isa ka Ilonggo. Ganit mga utot ko nga Ilo-Ilonganon, ang pulong nga Ilonggo atong gitalupang dun. Sagrado nga pulong dapat gid nga tipigan, iyas nga palanublion. Sa katigulangan dapat gid ipabugal probinsya sa Iloilo. Agod pa mo aron ang bahanon nga Ilonggo. Kag ginapukaw kugid ang katulog nga prinsipyo, kabay nga makabutaw ka. Magkapaino-ino kung talupang dugid sa karong nga panahon. Ang atong ligwahi daw yung bigid hilmonon. Kaangay sang langit na kinulapan sang galon, apang may kasanang pa. Pag-isa ang bahanon, yana lang sa atong nga mga Ilonggo. Ang mag-isip-isip kung ano ang maayo, matugong ko lamang kung talupang dominyo, tigugmaang suportahan. Ang bahanon nga Ilonggo, kung talupang dugid sa karong nga panahon. Ang atong ligwahi daw bigid hilmonon. Kaangay sang langit nga kinulapan sang galon, apay may kasanak paman. Pag-isa ang bahanon, yarah lang sa atong nga mga Ilonggo. Ang mag-isip
dominyo igugmaon suportahan ang bahanong nga Ilonggo. Okay no? May nano, isa sa atong gigiyong mga ambanon na nagatigulo lahi nga Ilonggo. Ayat tuguling nga ambanon, no? Ginadulonggit naton sa aton mga pinalangga, no? Nga mga naga-support kit sa aton diri sa atong channel. Pero haranis taro parehas kay Ma'am Mary Cabarra sa Florida, nagsubong sa kay Ma'am Emilyn Pedregusa na sa New York, kay si Ma'am Mafi Pedregusa Andaya, no? Subong sa kay Abian Bubuitan, no? Kay Ma'am Health Chances na sa Hong Kong, no? Pinagid no sa aton ihaga, no? Pag ihaga, no? Si Ihada Jima Moneba, no? Ayara sa Singapore, no? Upod sa iyang mga grupo na binagit sa kay Ma'am Jojo Unati, mayong utulang dress niyo. Kang subong man, no? Special gid na pinahuwa dulot na to, no? Sa atong pinalangga na nag-support kit sa aton si Toto Edward Rivera ngayara sa Canada, no? Regards lang na sa imo mga pamilya. Mayong hapon o kung mayong gabi lang, grasya. Antes na makita nga magpadayon, no? Yari naman anay ang pila ka mga shout out gikan sa aton ng mga kauturan. Shoutout sa kay Ma'am Marie D. Hafty, happy watching. Kay shoutout sa mga nagalanta subon, happy watching. Sa kay Melanie Morales, happy watching. Mong dahil lang kayo niya. Shoutout sa kay Nick Barrio, nabala ibang gid pag si Tatay Pirot. Tay shoutout Marian family from Barotac Viejo. Salamat gid ka, God bless sa imo Tay Pirot. Thank you gid no sa inyong pag ano yung pasbagay o pag-support sa atin. Shoutout sa kay Nestor Plaza, happy watching. Kag sa kay Carmina Kubot. Alam mo man sa kay Ray Castañares, happy watching. Kag sa kay Ma'am Mary Jane Montilla Consabolor. Shout out Tay Pirot watching from Saudi. Ba? Ano gid? Request ka automatic naman. Pa-request mabugnaw ang langit, ambalya. Ano to? Mabugnaw ang langit. Ano? Matinaw ang langit ba si Ma'am? Okay na. Okay no? Yari gali no kay ginapangabay gid na matinaw ang langit o mabugnaw ang langit. No? Kung mabugnaw ang puno, mabugnaw ang talon. Pero kung matinaw ang langit, no? Kaya basi mabugnaw ang talon daw. Sige lang. Ate naaya sila may langit mo na matinaw ang langit, no? Para gid sa imo nga nagapangabay sa siningamban. Matinawang langit kung wala singgalong, masulaw dagat kung tulog-tulog. Namong na-disgrasya sinatlay sa palado sa buot ko. Sa imo na nalat ang bukod kagaw sa nabuyog. Tungod sang tratasyon nga labing maayo, wala makalampot kadlaw na termino, nagpahayag ka na.
Ulang at kinto, ikaw ang nagtulong. Na dili ka mapatis ang sugyot kap sumbong. Wala mo ko neri ang imo kinpulong. Espera entonces bayaan mo dayon. Ilikod ka sinterang imo pag-iyak. Kay wala sa akong maghalinang sala. Saksi pa ang langit, pirmaduhang tuta na sa imo nagaling. Ang mortal na sala. Diligod ka sinterang imo pag-iyak. Kay wala sa akong maghalinang sala. Saksi pa ang langit, pirmaduhang tuta na sa imo nagaling. Ang mortal nga sala. Okay, kumuya ito, no? Kaya pangabay kita itong ang banon, no? Una na itong nagitulog sa inyo. Ang banon nagatiulog. Matinaw ang langit. Gising mabugnaw ang langit, ha? Kung mabugnaw, talon. Okay, no? Yara na. Huwag na putang, ha? Yari pagit. Ginapangabay man ini ang banon na ini ginapangabay nila. Nagatigulo. Pis-pis nga pulay. Sa tungasang lasang talog na mabigang, masubuang kumisang pispis nga tunay. Nagkahilip yun kay siyang pinayaan. Sang iya ka upod ka ginapalang kakapihak sa buhay. Kahilo nga punay kay masinulokon. Sa sangasang kahoy nagkatalagiso. Wala na nagasapat sa mga tulog ko. Kay ginahangduraw nga siya ang balikan sa iya't iayon. Katulad ni punay ang kalimbawa ko. Nasa paghigugma ako ang ilo. Nalatong sa taghang tagipuso. Sa adlaw kag gabi di kumapunggan ang paglilipiyon. Akong ginadangog sa kahitaasan na ang pag-antos ko magahagang-hagang. Gabay pa nga ako'y araw kagiya ito ang
nagkadapat ko nga patulungan. Katulad ni Punay ang kalimbawa ko, nga sa paghigugma ako ang ilong. Nalatong kaghasang pag-ipuso, sa adlaw kag gabi hindi ko mapungkan ang pag-ibig ko. Akong dinadangog sa kahitaasa, nga ang pag-antos ko magkahagan-hagan. Kabay pa nga ako'y ang bayan, kagiya itudlong nagkakadapat ko nga padulungan. Kabay pa nga ako'y ang bayan, kagiya itudlong nagkakadapat ko nga padulungan. Okay, no? Awin na, no? Ang bahanon, nagatigulo, pis-pis, nga pula yun. Okay, at least na makita na yung yari anay naman ang pila ng mga shout-out gikan sa aton ng mga partner. Kadlaw man sinang Mary Jane Sampilo. Kung na, the sky is clear, ano dyan nga matinaw ang langit, yun man, request na. Montilia, gali. Bali, Ma'am Mary Jane Sampilo, manakalantaw si Ma'am. Request ko, dahil lang automatic. Soldado. Good nun tatay, pero at pa-request ako ka-soldado. God bless tatay. Hamal ni Ma'am Mary Jane. Nag-shoutout sa kay Virgie Eden, then sa kay Karen nga madya, o Karen Veralio o Veralo. Shoutout lang sa inyo. Ang shoutout sa nagalanta sa buong daw, mahina-hina viewers sa buong ha. Lihog share sa aton live. Pag sa gusto mag-request kang magpa-shoutout, comment lang. Okay na. Okay, no? Yari, no? Ang inyong mga gipangabay, no? Na nagatigulo siguro soldado na siya, no? Kabuhi sa soldado. Pagsambit sa duha kapibig, pamatiin ini nga ang bahanon, panganduhoy sang tagi puso ko, ikaw pintay ang naulitan ako. Kunyari lang ako sa'y luyo mo, naghahatag lang permis ang disgusto. Mayo pang malakat na lang ako, kag makinta sa pagkasoldado. Nasubukatan kung dumtumon,
ang sugos ang kapigatuhon, ang pakiglaw pilit ko nga ang tuson. Tugon ko hindi pagkalimti, panumdumon mo lamang adlaw gabi. Gugma mo kung tampad kag hindi, kulaton mo ang akong nga pagbalik. Kung ako nagkani ang sumakay, lantawon mo permi sa baybay. Kandira ko na gani ang humilay, talantaan niya ako na ang patay. Ang kapuhisang mga sundalo, nagalangoy sa laot sang peligro. Kung magkasala ko sa enkwentro, langit na lang ang makahibalo. Ang kapuhisang mga sundalo, nagalangoy sa laot sang peligro. Kung makasala ko sa enkwentro, langit na lang ang makahibalo. Langit na lang ang makahibalo. Langit na lang ang makahibalo. Okay, no? Uwi na, no? Ang pangabay ng banon na nagatigulo ang kabuhi sang soldado. Yari ito gid, no? Tulong naman natong sinyo, ang isa kang banon na nagatigulo ang Bertod sang kwarta. Ano pala ang likod na Bertod sa kwarta, na aking wala kwarta, ang lawas maluyan. Kay kung kwarta na gani ang pagkaistoryahan, ang mga katauhan, ang mga katauhan, wala gid sing kanayawan. Sa mga hulubaton, gamot sa kalainan, napagsapag na tuon, kadulot sa kahayuhan. Pagod kay kwarta gid ang ginapinahanglan, sa atong pangginawi, sa atong pangginawi, sa sining kalibutan. Asulhay ang paningkay-singkay, kung madamo kasing kwarta, kay makapag-gusto-gusto kung ano man ang luyag ta. Apang madamo man sa magpalamiya, na walang gahilit tuhog, wala nagahilit tuhog, bangod lang gid sa kwarta. Ang matuod nga kalipa
higugma sinlubos sa manunubos na tong anhon lang sa kwarta kung nag-aisa halong hindi gid mahimuan, hindi gid mahimuan ang atong balatyagon. Lain gid ka mabatyagan natong nga kalipay. Kumamak palamilya nagahinang panay. Kunberton man sang kwarta ang magpanalaykay. Bisan ang magulutod, bisan ang magulutod, magahilayo ay. May mga tao gid nga sakon sa kwarta. Gusto pa nga ang kulon, isang hindi pa sila. Ang kamatuoran, patihan man kag sa hindi. Ang minilyon nga kwarta, hindi gid madala sa pihak na kinabuhi. Lain gid mabatyagan nato nga kalipay. Unang magpalamilya nagahinang panay. Kunberto man sang kwarta ang magpanalaykay. Bisan ang magulutod, bisan ang magulutod, magahilayo ay. Kunberto man sang kwarta ang magpanalaykay. Bisan ang magulutod, bisan ang magulutod, magahilayo ay. Okay no? Yara na, no? Nadulo na to sa inyo. Ang baron na nagatigulo. Pirtod sa kwarta. Antes na magkita ngayon padayon, no? Mapa-relax na rin pilak minuto, no? Kaya matuki naman kita na sa mga shout-out dito sa ato ng mga kauturan. Lagi may nagpa-shout out yung nag-request dyan. Paiti may nag-comment. Shout out sa 16 nga nagalantaw subong. Mahina-hina viewers tao. Oh, shout out sa 27 nga nagalantaw. Happy watching. Share ang aton live guys. Do hina-hina viewers tao. Sa gusto mag-request kang mag-pa-shout out, comment lang. Okay na tayo mga request, no? Ihatag nato na tayo subong, no? Ang aton nga kwan, no? Sa aton nga manunubos. Kaya nagahilapit na, no? Kwarisma o kung nagahilapit na, no? Ang adlaw sa pagtubos sa aton nga manunubos sa aton. Yun ang isang aton pinalangga nga Ginoo. Yari, no? Ang abahanon nga nagatigulo ang si Kristo ang alagyan. Ang kabuhi
ma-experience yan ang swerte. Hindi gitna itong mahibalaan, nag-aabot ini na daw tulo sa ulan. Kaya mga bugay sang kahitaasan, dalang ang dalang sang kapuhing dayon. Ni Kristo gid lamang ang aton alagyan, padulong sa amay nga balaan. Ang ngalan ni Kristo